Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon! Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas! Aksyon, balita, banat, bulig, magapalayag na sa sining adlaw mga kaaksyon sang pizza kwanta subong 15 pwede, no? Miyerkules mga kaaksyon sa ika-15 nga adlaw sa bulan sang Hunyo tuig 2022 mga kaaksyon. Kamustang mga kaaksyon ta sa sining udto? Welcome diri sa inyo sining palatuntunan sa aksyon balita banat bulig. Karon nga adlaw ti pertino masalimuot man ang adlaw sa ngaton sining senaryo diri sa Bacolod bangod pagkatapos nga isa naman ka ka prominente nga pamilya ang gin-ambush kahapon sang manugtapos na tong program ta kahapon mga kakson mga 1 o'clock siguro na tabo ining pagluthang sa kay Jeffrey C. Keng Sing, no? Amo ni mga kakson, no? Daw kabudlay sang sitwasyon, no? Paano ni kwanon sang mga kapulisan, no? Ang ining bagay, pero may ginadihon na karon ng kapulisan sang Police Station 2, 4 ka mga anggulo ang ginatutukan nila sining kamatayon sang isa ka persona kahapon nga adlaw, no? 4 ka mga anggulo ang ginalantaw sa kamatayon ni Jeffrey King Sing, no? Nano gidayhan ang pinakamatuod sinino personal man 2021 daw March 2021 na record ni sa Police Station 3 ang pagpablatter sining amay batok sa ni magpakaisa or hinablos kung isip-isipon sang pamilya nga nagsulod kuno sa budigan nila sa Santa Clara kag ginaligar nga nagpanguha sang kagamitan mga kaaksyon. Amo nang isa sa mga ginatutukan nga anggulo sang mga kapulisan sang Police Station 2. Ikaduha ang personal man ikatatlo ining ayhan ang sa likod sinino may ining salakyan daw sa San Carlos man kuno makitaan kag daw pila lang to ka oras ang nakaligad may nadakpan man nga drugs sa syudad sang San Carlos ay kasadya no do masalimuot nga
klase sang balita niya. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Daw consider nga isa man sa anggulo sang police station to, ambot ko ni confirm na karon sa nga to sini nga mga kapulisan nga posible ba si may angot man sa illegal drugs, no? Ang ining pagpatay sa pag-ambus kahapon kay King Sing, no? Terrible, no? Do hindi mo maintindihan nga sitwasyon do naga-record more or less apat ka mga anggulo karon ang ginatutukan sang police station 2. Angot sini mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pero ito giyanta na sa mga kapulisanta ang ining investigasyon sa kamatayon sining isa ka persona way gid ginadula sa ngato sining mga kapulisan ang anggulo kag pagsunod sa sining kamatayon kahapon sang hapon mga kaaksyon sining isa ka ginaligar nga taga Bacolod man si Jeffrey King Sing, no? Bata ni sa sang isa man ka kinilala man ay kag prominente nga pamilya diri sa syudad sang Bacolod. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kamusta mga kaaksyon ta sa sining nga udto ka chibog na kamo? Basikon wala pa pagamat-amat na, no? Kay tig palanyaga na mga kaaksyon kag iban sini nagaplastar ng iban sini ganito nakatapos na sa pagpanyaga mga kaaksyon. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan karon dugay-dugay lambadahon tang mga balita gikan sa ato sining mga aksyon na reporters plus ang ato sining mga balita nasyonal gikan sa News Center sang Aksyon no Radyo Bacolod plus ang ato sining mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Kamustang mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan and likewise sa mga kaaksyon ta dira sa Oriental side nga nagapamati sa ato sining pagpangalagad kag kalakip man sa probinsya sang Guimarasa sa syudad kag probinsya sang Iloilo sa Capiz, Aklan ni Antique. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan kag tubtob sa malabutan sa aton sining pagwaragwa. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Kag kalakip man ang ato sining mga kaaksyon na standby na karon dugay-dugay sa ato sining mga balitaan dalon sa ato sining pagpangalagad. Sa kinandan ako ang inyo sining kaaksyon sa kahanginan Aksyon no Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining tinion sa atong sining pangalagad sa Kapitolyo Provincial karon dugay-dugay? Aton hibaloon Wiabakson Eden Abuso may kangtanan sa sining Kabangkalan City Animal Hospital mahimo nga mag-operate na sa bulan sang Agosto. Sa balita naman sa Bacolod City Government Center igabalita ni Aksyon na Dale Salazar karon dugay-dugay Senador Win Gatchalian guest of honor sa 84th Charter Day sang Bacolod sa Sabado. Kag sa BCPO update sining kaso nga paglutang sa isa ka persona kay Jeffrey Sing kahapon padayon pang investigasyon kuno sang mga kapulisan sang Police Station 2.
Sa balita naman kay aksyon na John Diaz sa Nukpo sa Banwa sang San Enrique, lalaki ginlutang sang pakaisa sang iyang nobyo patay. Kag sa Victoriaso, mananagat ginbuno sang minor de edad bangod lamang sa masakit nga tinulukay sa sinuyaay ni. Sa balita naman kay aksyon Alvin Graba sa Patrol Eastern Secretary General Albert Villanueva dismayado sa LTFRB Region 6 matapos kuno nga ginpauntat ang renewal sang provisional authority sa traditional nga mga salakyan. Sa balita naman kay aksyon Art Tayhupon sa Special Assignments sa Vallecar Transit Incorporated ginahulat ang resulta sang fare hike nga ginaduso sang Provincial Bus Operators Association of the Philippines o kon PBOAP. Sa balita naman kay aksyon Roger Gotibsil site ginaligar ginsulod sang kawatan kaginkawat ang kabliho sang komunikasyon o kon communications cable. Ay, pwerte wala na pili, no? Hamakin mo pa ni kung magtigkiriwi na bantay gid kita. Kag sa balita naman kay aksyon Nelson Patino sa unang distrito sa syudad sang San Carlos akusado sa pagpangawat ginhilway matapos makapiyansa sa syudad sang San Carlos. Kag balita kay aksyon VJ apasible sa ikalimang distrito mga barangay sa Moises Padilla drug cleared na suno sa kapulisan. Bautanan gid. Sa balita naman sa National Department of Agriculture ginpanginwala nga may shortage sang supply sang manok sa Pilipinas. Pagsulod sang foreign direct investment sa pungsod nagdubo sang sa first quarter suno sa BSP. Kag Cebu Provincial Board ginaprobahan bilang ordinansa ang executive order ni Gob Garcia, Gwendolyn Garcia angot sa pagsuksok sang face mask. Aksyon Rex Canto, kinkilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Politika. Mga detalye sa atong sinigin pang headlines mabatian sa diligid lamang manugay mahina ang kalaban. Sige, like lang kag-share ang atong sining Facebook page tapos ang inyo sining mga mensahe kay tirahon tara karon pag maka-time kita sa atong sining pangalagad mga kaaksyon. Sige, daligid lang ha, kay matagtanay pila ka mga commercial sa... Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Balikan ko lang kamo mga kaaksyon, dugay-dugay sa mga balita na gikan sa aton sining mga aksyon na reporters pagkatapos lamang sini. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Politika pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Kabulay na gidhangpon. Kabulay. Ayos, sige manamyaw tanay sa mga kaksyonta kay Dondon Pilyado Ilikin, may lang pamati, no? Daligid lang, no? And birthday ni Dondon Pilyado Ilikin, happy birthday to me kuno. Sige, happy birthday lang sa imo Don. Thank you Gidon. Angela Gayondato Castillo, ako to, Niepes A. Jasmine, Alfie Alfonso, Connie Sionomio, grabe no? Connie Sionomio, Leonila Tarosan, Melinda Demerin, Ricardo J.R.G. Balinas, and Marcia Coral, salamat gid Marcia Coral, no? Arnel Iyoy, Madam M. Sabuso, Amifil Ormando, Fina Yaon,
si Lilian Tadina Claridad kag Madam Virginia San Antonio Olpenda, no? Okay. Ni si Jasmine malang pamati. And Lilian Tadina Claridad. Araman si Lilian. Okay, daligid lang ha. Arnel Iyoy, no? Malang pamati. Finayaon, salamat gid, no? Finayaon. Giselle Franco, salamat gid Giselle. Melinda Demerin, malang pamati, no? Si Lunila Tarosan, ara naman, no? Lunila Tarosan. Ara man nga tulok sang masakit na muno man Japon. Ano ning nabutsing gano'n ni Ripro Flores Baryoga. Lingya ara man nga tulok lang sang masakit na muno mandayon. Anong tulok mandayon eh? Nga pati na dire, ginabutang na dire. Mayong udto kay Erwin Gonzalez sang Maaw, no? John Sibalios, may lang pamati John. Dira sa, di taga din si John Sibalios ni. Sa BMA Training Center, no? Salamat gid John, Thank you gid John. And dali gid lang ha, kay mangita tadian na yo. Ayos, sige. Sige karon naman ang iba na. Daligid lang kay matagtanay pilang mga commercial sa balikan ko lang kamo dugay-dugay standby mga kakson. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kon ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics sa mga nag-estar sa coastal areas. Hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kaya pinagamat-amat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit,
power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanunggo nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga Banak, bulig! Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Awards 2018. Aksyon Balita Banak Bulig! Sa mga balita kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik na diri sa aton sining pangalagad Aksyon Radyo Philippine Standard Time las 12:03 na nga aton oras 12:03 na mga kaaksyon. Sige katsibog na ang halos kalabanan siguro sa aton nga nagapaliwaliwa na ganing iban nimo. Nagapahunay-hunay kay balik naman sa trabaho karon by 1 o'clock mga kaaksyon. Sige, i-like lang kag i-share ang ato sining Facebook page, no? Ang iban siniga padala lang sang mensahe pero wala maka-likes kag wala maka-share, no? I-like kag i-share kay kundi mo likes hindi ka na lang magpadala mensahe, di ba? Dapat i-like mo gid kag i-share ang aton sining Facebook page. Ayos diri lang taguro sa like kag share ho. Matira karon dugay-dugay. Ay naks naman ho. Sige, standby na sa report ni Aksyon Alvin Graba karon dugay-dugay, no? Live extension na coffee mix sanay kita, no? Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kon ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics sa mga nag-estar sa coastal areas. Hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan.
Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang Graba, mapapatrol kita na ini may kang tanan sa Easton Secretary General Albert Villanueva dismayado sa LTFRB Regional Office 6 matapos ginpauntat ang renewal sang Provisional Authority sa traditional nga mga salakyan. Yari ang countdown sa report ni Action Alvin Graba sa Patrol. Action Alvin. Aksyon Rex nagpalayag sang pagkadismaya si Albert Villanueva ang chairman and at the same time Secretary General sang sentrong samahan ng Super Negros o kung Stone Bacolod o kung Negros diin ni siya ang pagpalayag sang iya sining pagkadismaya rekta mismo sa direktor sang LTFRB Region 6 matapos nga wala gin-renew ang Provisional Authority franchise o kung prangkisa Action Rex nga sa pihak sang assurance sa ila sadto. You remember Action Rex? Ato ba lang duha kadlaw nga untat biyahe? May representante ang LTFRB ang hayo to Joshua mo. Amo man tong nadumduman man ni Villanueva nga pwede pa ma-renew ang ila prangkisa additional 1 year asus kay natabo diri Action Rex sa ulihi gin-extend lang niya sang isal gid lamang kabulan meaning from matapos na kuntani April 1 pero kay komo may extension nga isa pa kabulan ma-end last May 1. Nawang natabo diri suno kay Villanueva sang pagpadulong sang ila sini nga mga miyembro dito sa Iloilo Action Rex nagbalik banguduyag sang LTFRB nga kung gusto nila ma-renew ang ila prangkisa dapat tingob hindi individual nga pag-renew kag ining pagtingob sang ila sang renewal sang ila prangkisa ipaagi sa kooperatiba kag magbakal ukon mangutang sang bag-o nga jeep kabahin sang jeepney modernization program. Pero ang worry diriya sunod diri kay Villanueva kung matipon sila into one cooperative mang matabo diri sunod sa iya nga ang ila prangkisa hindi na makatos pangalan nila kundi ini sila magapaidalom na sa isa ko kooperatiba kag ang prangkisa in the name na sang cooperative di modo hindi niya luyag sang ila sining grupo rason nga nagpakita sang ila sining pagkadismaya ang natabo karon Action Rex pero palayo lang may mga nagabiyahe nga mga salakyan di pasahe nga hindi na kompleto ang dokumento wala na sang prangkisa bangod expire. In short of it, kulba lang ang kapital, dala ang pangamuyo nga hindi madisgrasya kay kung magkadisgrasya. Ang problema na lang wala ka prangkisa, mabiyahe ka pa. Amo na Action Rex, amo na kayang ila sini ang rason na Action Rex ni Villanueva ti pangabuhian ni sa mga hindi driver. Hindi man na rason, dapat kumplituhon mo niya ang papilis ang salakyan mo. Amo na ang Action franchise, Rex. hindi niya rason nga kung wala franchise, mabiyahe kay mo ya. Sakto na. Ano nga klase sang pangabuhi, nga sinong wala ka pangabuhi aw? Oo, sakto na. Amo na galing ano nga klase hindi mo na aya amo nga statement siya man? Pamangkot ta sa Action Rex, di ano na lang matabo ni karon sir. It is clear violation. Klaro nga violation sa diin magabiyahe ang ibang nga mga drivers nga matabo bala nga kolorom. Kulang sa kwan mong kulang sa papilis ang salakyan nila. Oo. Ibang guro, ambot lang may driver's license na da, pero ang salakyan nila bla. Sakto na Action Rex Silingan. Anong sabatya? Amo na, sila niya, amo na dala nga pangabuyo nga malikaw lang sa disgrasya. Tawa mo na sila mahimo kay kinanglanon man sa mga driver makaganar. Ari Action Rex ang pahayag ni Albert. Makaganar nga, bisan wala sang nagakaigo nga franchise, makaganar gid. Ano nga klase ka utok naman? Utok bulutanog na iya magamuna. Ari Action Rex, pamatsiyan. Ano nga...
Sakto nga, sige yan eh. Pamangkot na to, tiya mo gali ng mga rason nga, hindi ka mo kademanda subong sa mga additional Uy, magkademanda na sila kung kumplito sa papilis sila. Sakto na Action Rex, kagaw mo Oo, wala na ginatabat niya. diferensya kung hindi na pagpabiyahion sang LTFRB mga luyatyat ng mga salakyan, huwag ginadiferensya. Sakto, ginpamangkota na. Sige mo na sigurong rason, sir, nga hindi ka mo kademanda sa mga additional fare increase. Sige niya, sakto na. Kay wala pa matabo. Kay ito nagakatabo karon magluwas lang sa may ara pa sa renewal o kung magluwas lang sa ara pa nga manog-expire ang ila sining prangkisa. Oo, daya pwede makademand. Pero ang iba niya, hindi na makademand. Okay, wala na sila franchise mo. Pani man. Ti isang tiyempo sinang nga manog-expire na nga, way na nila ginrenew. 1 month lang ang ginatag. Action Rex supposed to be 1 year ang Kung 1 promesa. month lang, dapat i-renew na. Kung may dapat inog-renew, kung ipa-renew pa na, igilakat na sang ila sining nga grupo or sino man ang sinaligan nila sa asosasyon nila. Sakto na Action Rex. Actually, nagpatulong sila dito. Ang problema ng ugaling, ang ila renewal, hindi ma-honor, kinanglan, mapaagi sila sa cooperative. Ano niyang cooperative yan? Cooperative kabahin sa nga Jeepney Modernization Program bakal ka bago nga PUJ worth 2 million or mangutang ka PUJ Huwag ka na galing bakal sarwal mo, mangutang ka pa. Kalilibog ka di Action Rex. Tinunto nga obra nga negosyohan pagid. Amo na nang sabat. Namin pang bakulon sa agtang ning mga animal nga klase ka mga tao niyo. Amo din ako nila ng problema. Ang importante lang naman dapat may franchise kag kompleto sa papilis sa lakyan mo. Ay pa man ginadulang nga kung kakarang-karang ka na daw, hindi ka na magkabiyahe na. Ang importante nga may franchise siya, may rotas siya, kag may lisensyang driver. Kag makabig siya, kag makabig siya nga origina, kag legit, hindi kolorom. Ang importante da nga legit ang biyahe mo, lehitimo lang biyahe mo, hindi kay kulurom. Sakto na. Ang Reaction Rex ang pahayag ni Albert Villanueva. Ano na lang naliligad ang LTFRB last April 2 na lang tayo nga ma-end ang tayo nga mga pantay. So, si Councilor Indo Ramos, nga sabihin siya ang chairman sa Committee of Transportation, naghihimo na sila sang resolution number 121. Nga sa diin, nagkapangayo sang extension, i-renew ang tayo nga additional 1 year. So, dapat April 1 to March 31, 2023. So, pagwa ang LTFRB ng utopopyo o kung din additional nila, 1 month. So, nag-end ang mga franchise May. May mga problema dito po ang mga expired ng mga franchise, provisional authority. Nagpuha to sa ila, ang balang na nila nga tutuot. Ay tuot na ang mga paano, ang mga renew. So, buti ringon, ang iyong mga franchise, yatag mo na sa co-op o kung korporasyon. Pagkatag mo na sa co-op o kung korporasyon, ang iyong mga franchise, ipa-consolidate na nila. Siyempre, ikaw matagya sa franchise, madula na natin ang iyong ngalan. Yan na ngalan ng kooperatiba o kung sa korporasyon. Nga sa dinid tumugin pagi ang iyong mga franchise. Ay ginaano ka nila, modernize, gidya mo ng bago, gidya na lang gabihin ang sublatag 2 milyon. Pero ginapilit din nilang operator, magsulubis sa co-op. Ang problema naman karon amo sini. Ito nga asa naglain. Wala na nila ginarinyo. So amo na subong ang mga nagagahi, subong wala ni sa mga dokumento, wala ni sa mga papilis. Dako nga violation sir, hindi ba lang nga nagabiyahe ang PUJs nga wala man sa prangkisa nga ginrenew tapos kung may matabo pa abis na nun, sino masabat ni karon? Amo na sa gani ang dako nga problema. Mayo lang kung wala may matabo sa dalan. So kung may matabo, ano na karon ay wala insurance ang imo salakyan kururom, wala ka dokumento. Tapos nga kasto. So ang ginay mo ni subong nga nagabiyahe sila, risko na gid lang ni. Nadugay man nga paghalong, hindi ka matabo sa dalan. Tungod, ano mo kung nga ito gagabiyahe? Tungod wala naman palang tanan. Amo ni sang livelihood mo, hindi makabiyahe, yung gusto man. Tourist doon na gidang. Doon lang ang inyong panawagan. So ang panawagan naman, sabay pa nga mga proseso na sa yun sang malasig, kag madali o kung madali nga ang pagkisang dokumento sa mga salakyan, para nga paluso naman naman ang pagkisang kritihan. Kahit sa subong hindi naman maduso, hindi formal ang pagkisang kritihan, tungod wala mga dokumento ang atong mga operator. Tama
Damang aksyon na Rex ang pahayag ni Albert Kung mo may mga Villanueva. nagadalagan, di galing nga mga salakyan nga expired na. Correct, expired na. Ti anong ambal sang LTFRB, sang LTO ni? Isa pa na action Rex, kundi may ara na sila dayang... Sino magkampanya ni ang traffic enforcer? Sakto, o kung ang LTO, Ang o kung LTO, ginang kag LTFRB, dapat magkampanya ni sila kay sa baba mismo to sang ni Mr. Villanueva to nga may mga nagabiyahe nga expired ng franchise ni. Kanina. Amo na itong gipamanggat man naton, nga, ano matabo ni karon no sabat risgo. Risgo ka dya eh. Oo. Ginarisguhan sang iban nga mga drivers sa mga sumalakay da sa jeep. Alang-alang man sila mamangkot, masakay ko din ang prangkisa mo. Pwede Authorized pa ni. Na-renew na ni. Orang kay ti kung nagabiyahe ka tuod, dapat may mga franchise ni. Ano ning sitwasyon ni man? Anong payag ni sang undok ni? I-check naman ni Action Rex ang pahayag ni I-check karon sa abi ni bundok. kay ti panibag-o ni nga palayag sang istono nga may mga nagabiyahe na yagli sa syudad di nga wala na franchise. Sakto. Ay nano di kolorom ng gwa sinasang di paserong salakyan di kumagamusin na eh. O, i-check naman bi sa Pibakda kag sa Stone, sa Oo. Stone sa Undok. I-check na bi sa ilabi kay kunano ng palayag ni Lacson Alvin kag kunano ambot kung gakampanya pa ng ano nang sa LTO ganina sa operation bla nila. Ang ila mismo nga kon Action Rex. Kag ang mismo ang aton sila nga kuan ang traffic manage ang ano bla ni ang HPG Highway Patrol Group ambot kung magkampanya na sila. Kaya, of course, mas maayo pagkidya kung may taga-LTFRB Oo, from eh. region nga makadto diriya. Para kay ang gusto kagluyag man gani sa iban nga mga dalagko nga sektor sang transportasyon. Gusto nila maistorya ang regional director si Usmeña. Galing kay Nga nga gapanago na to. dapat gani nila kung dagko. Amuning mayo nga statement ni Albert Villanueva ho ka may mga nagabiyahe na diri sa Bacolod nga wala na franchise. Way na na sang authority nga magabiyahing iban lang yan pero ang iban base kung hindi pa man expired dapat kuano ni kay tinabutang dang kabuhi sa mga pasahero Action Alvin mo may kung wala sa nagasakay sila da. Aksyon na Rex, amo man na ang ginawari man gani naton, amo lang gani ambal nila, pangamuyo lang malikaw sa disgrace. Pangamuyo ang disgrasya unay sa tao, hindi kay pangamuyo. Gani man naman na gani yung term niya gani, Kumaga mo man lang risk. may pangamuyo, tatanan nga tagantap lang ang buhian kada adlaw. Yung pangamuyo lang sa liganta. Naghihatag tayo. Ang sali ka pangamuyo nga illegal man ang biyahe mo, kag way ka man sang ay, oo, kabudlay nga sitwasyon Action Alvin. Basta itong yata sa concern ni Jinsis, anong mapalayag sini? Pangamuyo man sang mga driver, magpagkikita sa ila ang direktor sang LTFRB. Ate, kung hindi magpagkikita ang direktor sa LTFRB, way man as lagyapon mimo da. Gani man naman ang ilagay na Importante lang da kung anong tikang sang gobyerno ta, tumanon ta, galing kay tuma naman to ko pila to, 2 million ko no? 2 milyones ang Hindi na kwaon sa ultimo nga driver kag gaparagiya sang salakyan man. Negosyo na gid ang ila. Sakto. Pila da? Ang ano? Ang mga salakyan nga nagka-process na? Abi ko. Abi mo pila gid. Amo. Anyway, tugyan tadi sa election Rex, kagkuhaan man remarks, kag reaksyon, ining iban pa, gabag leaders. Nala ko nagjutay ang mga di pasayrong salakyan, makita mo lang di subong kay. Okay, tungod yung expired na gali, gadalaga lang ni gurong iban, mga expired ng mga franchise ni. Ano nang ginambal ni Mr. Villanueva, klarohon tani halinis sa Secretary General sang Iston, nga may mga salakyan nga nagabiyahe, nga way na gidya expired ng franchise, way na ginatagan sang LTFRB nga makabiyahe. Ambot ang restro, kung restro ara pa nagurong restro. Yes, pero ara pa ang ng franchise nga authorized ka sa magbiyahe, wala na. Meaning kung magsakay ka da,
ate, driver na lang pangamuyuan, tagang pasahero nga nagasakay eh. Na mabudlay man na iya kung magsakay ka, antes ka magsaka, dali ka lang tawag ko ano yung imo prangkisa be. Budlay man na, kabi mo nagasako. Kaling mo lang tawata bisang franchise mo. Basta importante lang da sa manog sakay tadra sa mga dipaserong salakyan. Ate na hinay lang sa mga drivers kagbutang ka lang sa siguro. Kaya tingin ang lanon gid man yang mga transportasyon mo. Di man, sakto na. Anyway, amo gid na, that's life. Amo na ang unod man sang Life Extension Vitamin D3. Sigurado yan. Sigurado gid ni kay may mataas ni nga dosage sang vitamin, especially sa vitamin D3, agud mabatuan ining Ang beach ang paborito nga kadtuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050. Ginatan-aw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Amo tong isa sa mga nagkakatsing sa akon nga igtalopangod ang palayag ni Eston Secretary General Albert Villanueva nga nagpaabot siya gini siya nga sa prangkang istorya may mga nagabiyahe gid man nga mga expired ang ila sining nga franchise, no? Hamakin mo na. Kung expired ang franchise mo, meaning why ka na ginatagan sang LTFRB nga makabiyahe ka na. Nano iniman okay ang mga ang pagpadalagan mo sang salakyan pero makakered ka sang pasero daw questionably na may mga ari ko nung nagabiyahe na dire sa Bacolod do nga expired ang franchise bangod nga wala na ginrenew sang LTFRB. Ay kasadya, no? Lantawon ta niya kung anong mapalayag sang LTO Bacolod angot sini mga kaksyon, no? Life Extension Super Fiber anay kita, no? May koneksyon sa may nga kolon ang manubo nga immunity rason madamo sang ginabatsyag nga masakit kag hindi regular ang Ang beach ang paborito nga kadtuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050. Ginatan-aw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use Senator Win Gatchaliano, guest of honor ni maabot siya dire sa siyudad sang Bacolod. Sa tiyon sang 84th Charter Day celebration sang siyudad sa Sabado na ni. Yari ang kaudan sang report ni Action Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Action Dale. Action Rex sa magapadulong diri sa may siyudad sa Bacolod si Senador Win Gatchalian bango din siya ang napilian kay inimbitar bilang mangin bisita on guest of honor sa pagdumdum sa ika-84 nga Charter Day celebration diri sa may siyudad sa Bacolod sa mabot nga Sabado, June 18, 2022. Ang program patigayunan dira sa may lobby sa may Bacolod Government Center around 9 a.m. Action Rex kaya according to kay Bacolod Councilor Renesito Navero
isa ini sa mga in-charge of Rex sa sining programa kati may mga pagsinapol na sila naging patigayon na preparado na ang syudad sa pagdumdum sang Charter Day. Sa mga programa magahatag man sang mensahe or speech no si Bacolod Mayor Bing Lonadia kag pagkilalahon man ang mga outstanding nga mga taxpayer kag government employee subong 2022. Suno kay Novero ininaan kalima nga tuig sa June 18 ginadumdum ang Charter Day sa syudad nga sa action Rex ginahiwat sa kada October 19 kayong June 18 muna siya special non-working holiday pero ang bagan ni Attorney Novero natabuan action Rex nga Sabado man nga adlaw ang June 18 base man no ining special non-working holiday sa RA 1146 nga ginpermahan ni Presidente Rodrigo Duterte. Anong mga activities sa Sabado? Anong mga activities sa Sabado, Action Dale? Ang mga action Rex sa paghatag sa recognition sa mga outstanding nga mga nagabayad sang buwis no taxpayer sang siyudad sa Bacolod kag ang mga may maayo nga performance nga mga empleyado sa siyudad Action Rex magluwas na wala naman sa iban pa nga mga activities nga pabayle. Pabayle. Mga konsyerto, wala naman kay mga konsyerto, wala? Ano? Mga konsyerto. Konsyerto, wala actually Rex, simpleng celebration. Grabe, daw naulihi ang Bacolod, no? Ang Silay, sang Domingo, grabing tao sa Silay mo. May mga concert pa yung natabo gani sa Manapla, may basketball, puno-puno sa plaza nila. Ato diya sa Bacolod yan, nawaya. Kay usual action Rex, diri sa mga syudad, more nga mga activities ang ginapatigayon in time sang Mascara Festival sa October. Ining June 18 ya, more on pag-commemorate no, sining pag-create sang City of Bacolod. Why misa? So Fashion Rex, ang mention ni Councilor Novero, amo pa lang ni ang outstanding employees kag outstanding nga mga taxpayer. Pagkagamera, pagid sila sang event Fashion Rex dira sa May Rizal Elementary School, amo ni ang kadlawan no ni Dr. Jose Rizal. So from June 18, June 19, may activity pagid ang LGU sa Bacolod City. Aring tingog ni Bacolod Councilor Renesito Novero. Ang aton Charter Day celebration iwaton sa Labisan Government Center this coming Saturday at 9 o'clock in the morning. And our guest of honor si Senator Win Gatchalian. And then aton of course Mayor will deliver his message, and then may ara kita dira awarding sa mga top taxpayers in the city kag mga awardee employees sang siyudad sa Bacolod. Yeah, that is our 84th charter anniversary based on our traditional celebration, but that will be our 5th from anong number ganito sang Republic Act, I forgot. That will be the 5th from 5th charter anniversary from the new law that transferred the date from October to June 18. So next, napatian si Councilor Renesito Novero. Magluwas sa iyan, nagaupod man sa preparation si Chief Tourism Operations Officer, si Maria Tere Q. Manadili Action Rex Kaglakitman. Ang pinapagid ka mga department heads nga involved sining pagsaulog sa ika-84 nga charter celebration sang syudad sang Bacolod. Update, kabalita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo. Action, Dale Salazar. Una sa balita, una sa action, sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinaksyon Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Kantuan tanay balita ni Aksyon Art Tayopon, mapa-special assignments kita. Ini may kang tanan sa Vallecar Transit Incorporated o kon BTI, ginahulat ang resulta sang fair hike nga ginaduso sang Provincial Bus Operators Association of the Philippines. Ay, pertino, kung aprobado ni... galing way man ta choice kung layo-layo ta kung di masakay kita sa bus.
Yari ang kaudan sa report ni Action Art ay hupon Action Art. Pinahulat na naman sa pamunuan sa Balacar Transit Incorporated ang pag-akto sa LTFRB dito sa nasyonal matapos nga kinalauman subong at lawag sundin sa tulig na-expect na maka-file sa petition ang asosasyon sa mga bus operators sa ginatawag na Provincial Bus Operators Association of the Philippines o kung PIBWA noon na amo na siya ang may-ara sa tingop nga parindugan kag subong man plano nga magduso sa increase sa platihan sa mga provincial buses sa bilog na pusod Pilipinas sa diin ang isa sa mga reason dito hindi na magwanta nilang increases sa petroleum products nga mo man ang rason kung na ang nilisdan ng executive director na si Alex Iagi Nagambal na within today no ila mapadala ina sa LTFRB. Now diri sa part sa Balacar Transit Incorporated sunod kay Ma'am Jade Sibalios sila nga hindi man kami diring individual abing bus operator sa Negros Occidental kag sa ibang pangabahin sa Pilipinas may mga bus operation sila nga individually sila nga mapile dito sa tratapan sa LTFRB bangod nga ini nga mga tikang dapat may national coordination kag mismo na ang asosasyon nila amo ang magahimo action next ang nagakaigo na tikang sunod pa sa media relation officer sa Balacar Transit Incorporated. Actually, ang pagtaas sa sunod silang presyo sa nato na kung di man ang epekto sa expenses pero wala iya sa mga changes sa ruta kag schedule of trips nila bisan pa man nga may ara gidman sa pagkunhod sa mga pasahero. Now, dugang pa rin ni Sibalios kag ginatinguan nila na makuha kag ma-update ini sa nasyonal para man nga kuning kaso sa ulihi ang matapos sila kung ma-approve dito at least separately pwede na sila diriman maka-file sa ila sining proposed na i-increase kag ina subject sa approval sa LTFRB sa Region 6 kung pila ang pwede nga ipataas sa plitihan diri sa Negros Occidental. Yari ang palayag sa Media Relation Officer sa BTI na si Jade Sibalios. Member kami sa PIBWA. Okay. Ang Provincial Busing Association na meeting pa man sila. So kung anong desisyon sa majority sa PIBWA members, nang posible ibanda sila mga members mana kung ano ang katigayunon like posible nga majority sa mga members mapasaka method ng kami kasi may representative ng kami sa meeting nila ito po actually sa among operations kasi aglo gagamit kami kasulina man mo galing kasi wala pa kami wala pa man kami nunino kasi desisyon sa hindi ka man sa member kasi hindi ka man pwede nga mag-una-una lang ikaw yung mauna unless may ara nga majority ng members ang magambal nga mapasaka di ma-file kami yung petition sa LTFRB depende na sa pag-approval ng LTFRB kasi hindi na kami sabi nga individual nga bus company hindi na bilong kami sa isa ka organization muna nga kung anong decision sa isa kabilugan na muna siya kung ma-approvahan na nga mapasaka kami. Maraming salamat sa parayag ni Ma'am Jade Sibalios. So nakunta kung ano ang manin tindog diri kag sa ulihin ano ang instructions nila para man girayon makaakto sila sa tatapan sa LTFRB. Kung problema niya naman sa pagpamuhin kadadlaw amo lang inyong concern, hindi pagpamaihina kay mahimo ngayon magatugas ang problema sa inyo sining stomach or pwede may colon or stomach cancer ikaw. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050. Thank you! Salamat
Inaksyon Artay Hopon, balita gikan sa special assignment section na Eden Abuso, standby na sa Kapitolyo. Kuwaon ta dira dugay-dugay ang balita mo. Ariyo mas dako ang mabulig sa Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung lahi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga plastic para traffic to or nag-transit dito sa sulod ang ng continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa maya sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang Kapitolyo si aksyon na din on standby. Inimay kang tanan sa Kabangkalan City Animal Hospital mahimo nga mag-operate na sa bulan sang Agosto. Yari ang countdown sa report ni Aksyon na Eden Abuso. Aksyon na din. Action Rex, posible sa bulan sang Agosto, sininga tuig mag-operate na ang Kabangkalan City Animal Hospital. Pero kay Provincial Veterinarian Dr. Renante Dicena, ila Action Rex nigyan-permahan nga Memorandum of Agreement ining kabahin sa Provincial Animal Learning Hospital nga nabase naman sa Paraad Park and Stadium kag ginakabig inibali nga extension hospital dito ang sa Kabangkalan. Dugang pa ni Dicena para sa technical supervision, dumalahan ini sang PVO samtang ang lokal nga panguluhan sang syudad sang Kabangkalan naman para sa mga maintenance and repairs kag mga bayad mula sa mga electricity kag mga water bills. Suno kay Dicena, may ordinansa nga ginabasehan para sa balayran sang serbisyo sang hospital.
So pwede to action Rex halin sa imo abi dira nga ido o kon karabaw mo gasakit ang tiyan, pwede mo to dalon. Tag may ara lang sila sang bayad kung pila lang to abi depende sa serbisyo. Palayag ni Desena kung income ang paghambalan, 60% ang hawiran sang LGU, samtang 40% naman ang irinit sa probinsya kada bulan. Naibulawaan 3.5 milyones tugtog 5 milyones pesos ang budget sa pagpatukod sa one-story animal hospital kag nagdugang sa 500 pesos ang PDO para naman sa mga equipment. Kamati naton si Dr. Renan Pedicena. Well, ang animal hospital will be operating tentatively this third quarter of 2022. Base sa among agreement na gisign kahapon. And there are obligations of the province at aton city government. Pati nikabahin siya sa action sa Provincial Animal Learning Park and Hospital diri sa Panaan. So bali extension siya nga hospital plus ang anong pagit ka avance ni district animal health centers. So, may connection siya, bali Central Hospital kang sa Panaan, while ini siya, Extension Hospital sa iyang operation. Balutagikan sa Kapitolyo Provincial, Action Ibinaboto. Unad kabindo ng aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat direksyon na Ida Naboso. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Aksyon na Jan Diaz sa standby sa Nokpo. Ang problema ninyo, aircon sang salakyan ninyo, no? Kung kaysa ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050. Ginatan-aw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:44, kantuan taning balita ni Aksyon na Jan Diaz sa patrol sa Nokpo. Ini may kang tanan sa Banwa sang San Enrique, lalaki ho ginlutang sang pakaisa sang iyang nobyo patay. Kag sa Victorias, mananagat ginbuno sang minor de edad bangod lamang sa masakit nga tinulukay ho nagsaduhay pa ini. Ay, perte. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon na Jan Diaz sa Nokpo. Aksyon Jan? Aksyon na Rex, ining isa ka 22 anyos nga lalaki patay ginini matapos nga ginlutang sa nga pagkaisa sang iya mismo nga nobya nga kon wala pa giningadlan sang mga kapulisan tubtob sa nga mga tanion. Ining biktima mo rin kilala kay Cholo Placido, 22 anyos, isa ka residente sa barangay DSB sa may Banwa sang Pontevedra. Sunod reaction Rex kay Police Major Bonifacio Aral Jr. Wala isang ibang nga trabaho ining biktima
pero antes sa managduntag ining krimen tinalikdan nga kon gapon sang kaagahon ginadulong yan ni Action Rex ang iya nga nobya sa balay sini no sige sa Randra nga balay sa area sang Sitio Buyo, Barangay Batuan sa may Banwasang San Enrique. Ang bagay ni Aral ay nagpauli na ini siya and then may dra abala tinumpok na mga bato kag mga balas amuning nampang sa kilid ng dalan dito kag una nga report nga initial na aksidente sa kuno sakay sa iya nga motorsiklo kay ti pagabot gid man ka mga bombero nga amo tuon nga nagresponde sa area kita nila damo sa mga lasgas o kang gas action rest kay mga pila sa lawas ining biktima dala ini siya sa Valladolid District Hospital kag dito nga ginbulong sang tulo temprano na nakabaton sang tawag ang San Enrique PNP gikan sa isa ka gwardiya sa Valladolid District Hospital nga ining si Placido Action Rex ang nakitaan sang pilas sa likod tuga sang paglutang o kon pagtiro abi kag dito na nagsugod ang iladri mas madalang nga investigasyon kag nahibaluan ngayon si Placido gali wala na aksidente lamang natiruhan din sa Action Rex 50 metros lamang ang kalayoon gikan sa balay sining biktima o kung sa balay sang iya mismo nga nobya Action Rex dito kag ginpadalban nilang kaso nagpadigayon sila sa interrogation kag may pila ka mga saksi nga nagtumod nga ang naglutang sinidri kay Placido ang pakaisa sang iya nga nobya Action Rex dito man kag natigayon nila nga redakta hindi ni nobyo Action Rex ang suspect ni hindi ni pakaisang nobya gali ni hindi ang suspect pakaisa sang iya nga nobya nobya pakaisa sang iya nobya hindi nobyo hindi nobyo Action Rex kay nobyo na dingin butang ni Action Dorel yaw tumboy na ni sila karong nga duwa pakaisa sang iya nga nobya no lalaki ning victim dito na nag-conduct sila sa hot pursuit operation, follow-up operation ang San Enrique PNP kag nadakpan Action Rex ang suspect sa ila mismo balay. Kabalo ka ining balay nga ginatiniran sang nobya sang biktima dogin adoptar nila dogin patinil nila ining nobya sang biktima Action Rex so ila na balay ka suspect ang gindulungan sining biktima Action Rex ang ginalantaw diri ni Aral nga may motibo sa likod sang krimen kumunong impormasyon na sila nga nabaton do pamalabag bala ang pamilya sa babae sa relasyon sining biktima kay sang iya nga nobya dara may mo nagtanom sang kaakig ining suspetsado rason ko nga sa amo sina nga matanion ginalutang niya Action Rex ining biktima subo kay samtang ginabulong sa Valladolid Hospital ginabawian sang kabuhi ining 22 anyos nga lalaki Action Rex yari si Police Major Bonifacio Aro Jr. sa itong interview. So pag-respondi na dito sir may biktima dito kasakay sa motor na tumba sa may stock file una mo lang information So, after ito sir, ginaraling na ang biktima sa pang-mirror file sa kaisa ambulansya. So, dapat dito sa hospital para for immediate medical treatment kung siya pa walang biktima pa hindi sa kambal. So, around siya sa mga 6:40 AM na may nagtawag na ang gwardiya sa Valladolid na sa hospital na wagsaton ng pulis. At around mga 6:40 AM nga may ang natuloy biktima sang traffic accident may ito sa likod sa wala nga porsyon. So mo dito din nabala namon siya hindi na traffic accident kali shooting incident. Okay. Ito may mga gas na siya pagkatumbay sa motor kaya may takpal sa mga bato. Sa area mismo dito sa natumba. So dito siya nagkanta kami din ng follow-up investigation sa area. So sa among siya nga follow-up for that pursuit operation na-identify na mo yung suspect na natakop ni siya rin na siya sa atong custody. Okay. So ano kuno ang rason kung nga natiruhan niya sir? So kung siya lang girlfriend niya sa biktima nindulo niya to sa Ilabalay sa may Barangay Batuan. So kung di sa girlfriend niya wala pa niya nag-aaway niyang pakaisa yung suspect sa iyang amigo. Wala siya kabalugan nga pero ito mo sa niya pakaisa ang iyang amigo. So pwede siguro siya kayo ang information nga do against niya ang kayo do ginadapi nila siya ang iya sa biktima bla. Ginadapi siyang nanay sa pakaisa ya. Sa dalan na kita sila pala isang suspect. Po da mga pakaisa nga pagkibilog. So masaya doon nag-against sila sa biktima.
Actually, kabatian si Police Major Bonifacio Arol Jr., ang Chief of Police ng San Enrique PNP. Ining suspect, ara da subong sa custody sang San Enrique Municipal Police Station, pero ang bagay ni Aral, hindi pa nila mapalayan ang pangalan, kaya medyo sensitibo ang kaso. Gulaton na nila karon ma-file ang case in the time na pwede nila pabagwa. Kaya ang ilalan din nga ginawa parindugan action rex na dapat ma-file din ang case para hindi man sila kuno ma-technical o labi maiguan kung napagwa na nila ang pangalan. Ilabi na, wala nila anay ang mangin resolusyon dari sang piskala. Sa ibang pa nga barita, niyo medyo ano man nga kaso kay nagtinulokay lang gid ining biktima kag suspect ka. Tapos gulpi ng init action rex ang isa nagnilalisay tubtob nga ginbuno na sang suspect ining biktima. Ining sabing incident ang nagduntad sa area ng Purok 6, Barangay 9 sa may siyudad man sang Victorias. Ang biktima action rex amo ni si Edwin Familiar, 59 anyos, kag ang suspect naman isa ka 16 anyos, high school student ini siya. Pero pareho sila nga residente sa Purok 6, Barangay 9 sa siyudad man sang Victorias. Sunod rin kay Police Lieutenant Jenos David, ang chief sang PCR office sang Victoria City PNP, nga nagsugat anay ini ang biktima kang suspect sa kilid ng dalan. Tapos doon ang init balang biktima action rex amo ning 59 years old nga mananagata. Kay do kasakit pero sang tulok sa iya sang suspetsado. Dikto ka nagruntad ining confrontation. After confrontation lawig pa kuno din nga nila lisay nila tubtob nga bit reaction rex sa kutsilyo ining suspetsado. Dikto ka ginhanos niya dayon binuno yung action rex igo sa nagkailaing nga bayan sang lawas. Actually may ara sa likod, may ara man diri sa may abaga action rex. Gindala sa ospital sa may lawas sa Foundation Clinic sa Victorias ining na biktima. And then eventually gintraylo diri sa may Teresita Lopez Landore Provincial Hospital sa siyudad sang Silay para man sa nagkaigo nga disposisyon ang pagbulong. Sa subong nakagwa na sa may ospital ining biktima samtang ang suspect ara naman dala sa kustodiya sang Women and Children Protection Desk o kung WCPD sa Victoria City PNP kung mga minor de edad ini action rex. Yari sa Police Lieutenant Jenos David sa ating interview. Nagkaroon ng argument dun sa victim and suspect while nagsugatanay pala. And naging tulok sa sang victim sang wala, and then nagkaroon ng confrontation. Saka amo na nag-away na sila. And then suspect namuno siya. Karoon ng injury yung victim natin. Ang victim natin sa sa kamay, sa braso. Based on sa investigation, parang may dati ng away or grudges na sila. Tapos nagkaroon ng nagkatinginan habang nagkasalubong sa daanan hanggang nagpang-abot. Actually, si Police Lieutenant David ang PCR chief ng Victoria City PNP. Aring report action rex nga may isa ka elected official sa Southern Negros nga may standing warrant of arrest tungod sa kaso nga paghimulos kag pinapagid ka mga act of lascivious cases ging kumpirmar sang hepe mismo sang natungdan nga police station nga nagsungka gid man ining elected official. Isa ni sa ka municipal councilor pero hindi dira sa ilang unit action rex isa pagid ka unit sang PNP dito ini nagsungka. Pero according sa iya ang background sining kaso ginpapanaog ining warrant of arrest last year pa 2021 sang isa ka judge sa may siyudad sang Giholngan action rex. Inibangod sang reklamo sang isa ka 18 years old o kun isa ka grade 11 student nga ini siya ginaligar ginrape sang madamo nga beses pinalikdan nga tuig 2021 action rex. Actually ining kaso nga ini may ari ni duha ka mga set of cases, may ara sang bailable kag may ara sang wala sang piyansa action rex. Karon na i-follow up naton kag tingwa naton malabot ang chief mismo sa ini nga unit para mapabidan sa mga action kay makompirmar gid ang ini nga report. Balik gikan sa NOCPO ang ka-aksyon nyo aksyon John Diaz so nasabali pa na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you. Salamat kinaksyon na John Diaz. Balita gikan sa NOCPO. Dalig lang sa mga kaksyon naton.
Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050. Ginatan-aw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kon ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga plastic para traffic to or nag-transit dito sa sulod ang ng continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para Ilang mga ka-aksyon na daligid lang sa report ni aksyon na Irek Magbanwa kag ang ato sini nga mga out of town reporters on standby. Pagkatapos lamang sini Magbalik ang aksyon balita banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050. Ginatan-aw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kon ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon.
elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, wala kay pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basi para nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang isang good na factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for digital storytelling best social media video is John Dale Salazar. Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang
nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano niya action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa iyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa iyong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gitu ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo punan ng mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami di halos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog drama diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio.
Ang imo account, imo responsibilidad. #account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. #account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. #account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. #account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. #account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. #account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. #account ko ni. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balita kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa 12 ang aton oras. Kadtuan tanay si Aksyon na Irek Magbanwa sa BCPO. Maki-update kita sining na tabo nga paglutang sa isa ka negosyante kahapon sang hapon mga kaaksyon, no? Dara sa area sang Barangay 3 sining syudad sang Bacolod, pero do halin ko sa Barangay 5 dara sa sa kinodrive ang paglutang sa sining biktima. Yari ang countdown sang report ni Aksyon na Eric Magbanwa nung latest subong sa investigasyon sang Police Station 2. Aksyon Eric, mayong hapon. May hapon ta. Oo. Way kita ta. Wala kay Daymar na. Okay, ara naglida. Sige. Himay-mayon ta, no? Oo. Himay-mayon. Ara na nga to? Way pa. Ikaw patos sa sabaw, guro? Way pagalito ya. O pigawaw? Do, hindi amo. Hindi mo ko nabla. Oo, hindi nabla pagulpi. Habla naman tao na nga ginagulpi. Tingin kung ginapabot mo bla do. Way man gaabot. Ayo. Kayong tupad ko diyo. Malingin lang utok mo ka paminsar ni. Oo, no? Kung may ginapabot ka paminsar ni pero no? Kung ginapabot, okay naman lang. Okay naman lang, no? Sinig mo, layo pa ko, no? Layo pa naman ang bulan sa July, no? Laban. Para nga magbalik naman kita sa puno. Amo na ang kuan mong ang tirada. Budlay kayo. Kung may ginapabot ka, no? Anyway, chimpo mo lang alang kita. Layon ko na lang kay subong isa-isa kita Aksyon Rex karon sang station number 2 ang pag-usisa sining pagpatay sang negosyante nga 40 anyos nga si Jeffrey Kingsing nga pumuluyo ini sang Barangay 1, no? Na may mga gina-explore din karon nga mga anggulo ginalantaw ang ato sining kapulisan Aksyon Rex. One is posibleng away ini sa pamilya, no? I mean, ang ginaawayan din ito, parte propiedad Aksyon Rex, no? Kag negosyo. Ang ikaduha, why man din pahigad sa station number 2, ang anggulong may angot sa droga Aksyon Rex. Kaya nakabaton sang report, sining karon lang si Police Captain Paul Vincent Pindon, ang hepe sa station number 2, nga daw although hindi ginabalidate Aksyon Rex, ha? Ginabalidate pa sa station number 2 nga may mga report ka nagdangat kay Captain Pindon nga may involvement sa drug transaction ining napatay nga si Jeffrey Kingsing. Pero ina ginabalidate pa na Aksyon Rex sa ato sa kapulisan. Pero ang isa gid diri sa karang hinahingamugid ni Pindon ang anggulo nga away pinamilya parte sa negosyo Aksyon Rex. Do March 2021 bla mo na blatter nigli sa Station 3? Station 3 na blatter ni March 20 kag March 2023. 2019.
Duwa ni kaugnat ang blatter action Rex mo. Kaya natig-up ni Captain Pindon sa ila sila nga pag investigasyon. Ang kauntan diri action Rex, actually ang nagreklamo diri, amo ang amay ni Jeffrey Kingsing, nga si John Kingsing, 70 anyos. Amo ni siya bali ang nagreklamo, napatangan reklamo sa station number 3, nga daw diri nag-interest ang pulis naton sa pagsugod sa investigasyon. Kaya nagkasentro ini ang reklamo sa amay sa napatay sa iya sining hinablos action Rex. Kay kung gisuma-suma ko kabilugan ang amount nga nadula kagamitan sa ila sining warehouse, naglabot sa 54 million pesos action Rex mo. 54 milyones pesos ang nadula nga mga kagamitan or baligya sa sulod mismo sang warehouse. That's why nga nagpa-blatter ini ang amay sa napatay nga si John Kingsey action Rex. So dili karon nag-sentro ang investigasyon ni Captain Pindon, pero again padayon pa ang ila sila investigasyon, why man sila dili nga punto sa muna nga punto, pero do kadako sa posibilidad nga dili sila guro mas start gid sa ila sila investigasyon action Rex. In fact, may teory gani ang pulis si Captain Pindon nga basi ang target hindi gani niya si Jeffrey Kingsing action Rex mo, kundi ang amay. Kay ang amay kay action Rex amo na permi ang salakyan nga ginadala niya every time nga magwa siya. Kapati magani si Pindon nga ang nagtira action Rex, professional hard killer mo. Bali to ginbayaran bla. Although ngati ang nakita sa CCTV, ginaklaro lang Pindon action Rex nga isa lang ya ang suspect di ang hindi itong duwang kamotor. Kaya ang report primero riding in tandem. Siya lang yung action na siya isa nag-imo sang krimen. Bali gintiming lang nag-stop ang nag-green ang sugada sa corner na sa bisa kinodrive mo dra tabong insidente. Nag-stop action nga Rex pag green, nag-stop ang salakyan isang napatay. Amo to nga nag-iping na yung motor, kag amo to nga ginbubuan niya lutang ang driver seats ka dito, nagasakay ining driver nga napatay nga si King Jeffrey Kingsing action Rex. So dili karon na ang sentro sang investigasyon parte sa pagkadula sang kagamitan nga naglabot sa 54 million pesos. Ari ang confirmation ulihing palayag ni Police Captain Pindon sa interview sa Action Radio. Panayta yun sa mga anggulo nga ginalantaw nato na idol. Isa sa ginalantaw sa istasyon naton na motibong may linaway sila sa within the circle of the family. So, isa ka reference naton na mga balis, nakita naton o nakita sa lateral report sa police station 3 gano'n ang complainant ang muling ang patay ni Sir Jeffrey Kingsing. Yan si Mr. John Kingsing C. 7 years old na siya, kagana siya rin sa Demonstrov de Paniwan, Bacolod City. Gina-reklamo yan si Neil Berman at family, si Jeffrey hinablos yan eh. Kung allegedly kuha ng hinablos ang mga tarik-tarik na propiedad, gagamitan sa warehouse. Yan sometime March 2019, March 23, 2019, ginreklamo yan eh, ginablos. March 23, ginreklamo yan na may nadula sa ilang warehouse na amount 9 million pesos. Mga nadula sinihan mo ng mga generator, load power, cultivator, pressure water, irrigation pump, AKT motorcycle, silakyan na Range Rover, mga motor, mga siguro yan isang negosyo, no? And then, March 23, 2019, may harapan niya ginreklamo mga dula mga gamitan range 45 million pesos. Ang binumili ang mga motor, hydraulic boom for truck, flatbed,
parts, mga car tire changer, wheel balancer, one unit gas pump assembly, mga nagko nga mga gabitan nga karang sulod sa ilang warehouse. So, kung ito sa mga angulo na kung hindi alas daw, idol. Pero, police station to, idol, malaki tayo na television, no? Kung sa na-focus mag-ita sa isa pang video or sa angulo. Kapag ipapakita, hindi napakita sa mga videos yung mga reklamo, and yung incidente, may mga ang pagiging accuracy, or whether ba natin yung information kita na nakuha wala ko pa na-validate, probably, pero involved daw siya started campaign sa drug transaction sa Bacolod. Sa palayag ni Police Captain Paul Pindon, amo nagkaroon ang mga gulo nga ginausoy nila sa sining kamatayon sang negosyante nga paglutang kahapon sa Ugto dira sa may intersection sa may Bisa Kino Drive, Dalan Lacson, Barangay 5, sining syudad sang Bacolod, Action Rex. So kung ano pagiman ang progress, paibaluan mo tayo ni Captain Pindon sa dalagan sang ila sini nga investigasyon. Si Parinuno Agisando, birthday agali subungo, ga paibalog sa simo Ate, wag kita na imbitasyon. Wag kita Parinuno, happy birthday, pre. Parinuno ay, bot din sa subunga. Pasi masobra, pre, padala lang. Saranda, pre. Lapit pa lang ng imo nga negosyo sa dinan, Dumana, Basilingan. Handumanan lang. Handumanan na iya nga daw lumberyard eh. Kung daw wala naman, pre, pwede man nakahoy, nagaon. Happy birthday Parinuno. Parinuno Gisando. Happy birthday, pre. More birthday, kag more life, good health. More preparasyon pa kita. Yes, kag more on napadala pa. Sige report ka sa Bacolod City Police Office. Ako naman sa Action Eric Papalag report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Ginaksyon na Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Government, Bacolod City Police Office, no? Sige, daligid lang mga kaksyon. Si Aksyon no Roger Gotib on standby. Gikan sa syudad sang Cadiso, cell site ginaligar ginsulod sang kawatan, kaginkahawat ang kable sang komunikasyon, mga kaaksyon or communications cable blani nga ginatawag, no? Yari ang countdown sa report ni Aksyon Roger Gotib. Aksyon Roger. Action Rex sinaibistigan karon sa makatapos ang kapulisan sa siyudad sang Cadiz ang ginaligar pagsulod sa kawatan sa isa ka cell site diri sa may sitio Magroy sa Barangay Burgos. Na-discovery mga alas 8:50 takna sigid lamang nga aga. Ini ang na-discoveryhan ni Winnie Di Quinto y Hermoso, 33 anyos sigid anda. Ini siya ang maintenance sang sun cell site nga makita diri sa sining lugar. Residente naman sa siyudad sa Bacolod sa Barangay 1 ang amo nga maintenance sang mga cell site. Suno sa iya sining pagpayag na discover niya ang cell site kay gisulod puwersa sang wala mahibaluan nga tawo o kon suspitsado kag nag-agi ini sa likod nga porsyon sa among cell site. Ang report nga kapayagin utod sini ang mga cyclone wire kag ang perimeter fence sa amo nga cell site. Kag pagkatapos nag-agi siya mismo diri sa concrete nga perimeter fence. Nadulaan naman sang 50 metros nga more or less nga wire nga number 78 ang ini nga cable coaxial ini o kon kable sa komunikasyon ang nadula sunod pa sa kay Winnie Di Quinto. Ang ginimo karon sa kapulisan sa Tipon Rubber Section amo nga nagapanawagan man sila kabasi kung may baligyaan sini nga wire palihog lang paibalo gilayon sa police station ni gani sa mga talatapan man sang barangay. Wala mapahayag Action Rex kung wala pila ang bili sa sining ginkawat nga mga kagamitan sa sining cell site. Report gikan sa siyudad sang Cadiz. Aton sining nga ginarimayad na galing aton sining nga mga taga-aksyon nga kung mag-inom ka mo sa kape ang Life Extension Coffee Mix.
Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastik ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, Bisyo. Thank you! Salamat kinakson na Roger Gotti. Balita gikan sa syudad sang Cadiz kay Melanie Patorio Habison Himutra. May lang pagpamate Melanie sa kay Manjo Arnijo Scout Rangers. No? Dira sa Binalbagan Scout Ranger. Kung nilaparan, may lang pag-monitor sa sining mga inoras. Sige, sa mga kakson tanay, nagsungka na gali ang driver to blang nakadala sa mga kakson sang isa ka persona, isa ka traffic enforcers to sa Muntinlupa City, no? Sige, sa mga kakson tal life extension na vitamin D. ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastik ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics sa mga nag-estar sa coastal areas. Hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drives. Balita ni Akson Nelson Patinio, masaylutan na isang igtalupangod sa syudad sang San Carlos. Ini may kang tanan sa sining akusado sa pagpangawa to. Ginhilway matapos makapiyansa sa syudad sang San Carlos. Yari ang countdown sa report ni Akson Nelson Patinio. Akson Nelson. Axel Rex, ginhilway na sang kapulisan ang isa kakusado sa pagpangawat matapos nga ang inisya ang nakapiyansa sa korte kahapon nga adlaw Hunyo 14 sini nga tuig. Ang akusado ang ginkilala sa kay Ember Macapobre, 37 anyos, may asawa, wala trabaho, kag residente sa sitio Agluluod, Barangay Palampas, Syudad San Carlos. Damlag pa Action Rex nga ni siya ang ginadakop sa ginisa nga puwersa sa San Carlos Police Maritime Group kag Regional Mobile Force Battalion 6 sa pagpamuno ni Police Lieutenant Colonel Jesus Misaon Jr. ang acting chief of police sa nasambit nga syudad base naman sa warrant of arrest nga ginapirmahan ni Judge Arvel Delgado ang presiding judge sa Regional Trial Court Branch 57 sa kaso nga pagpangawat sa syudad nga napitsahan sa tong Pebrero 9 sini nga tuig. Action Rex kapin sa 180,000 pesos ang ginpiyansa sa akusado sa korte para sa iya sini temporaryo nga kahilwayan. Report gikan sa syudad sang San Carlos, ka-aksyon nyo Nelson Patinio na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinakson Nelson Patinio. Balita gikan sa syudad sang San Carlos sa iluwanta si aksyon na VG Apasible sa Moises Padilla. Mga barangay kunoho drug cleared na suno sa mga kapulisan sang Moises Padilla.
Yari ang kaunda sa report ni Action VJ, Posible Action VJ. Action Rex ginpahayag ni Police Major Randy Babor, hepe sa Moises Padilla PNP, nga gindeklarar na bilang drug cleared ang 15 tanan ka mga barangay sang Banwa sa diin duwa diri Action Rex ang ginakabig bilang mga unaffected areas kung droga ang paghahambalan bangod suno sa hepe Action Rex na bukid na ini nga mga barangay. Ang ini nga mga barangay mga kaaksyon amo ang Barangay Makagaay kag Barangay 2. Apisar sini suno kay Babor mayara pa sa mga persons under monitoring apang ginahulat pa sang badak o kon Barangay Anti-Drug Abuse Council ang confirmation angot sa sining mga persona. Dugang pa ni Babor dapat mag-kooperar ang pumuluyo, magbantay kag gilayon nga mag-report sa kapulisan kung may mahibaluan nga imbulbado sa illegal nga aktibidad, partikular na sa illegal nga droga. Action Rex, pamatiyenta ang bahin sa pahayag ni Police Major Randy Babor, ang hepe sa Moises Padilla, PNP. Balita nagkan sa Banwa sa Moises Padilla, ini ang inyo kaaksyon sa 5th Distrito, Action VJ Apasible. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon na VJ Apasible. Makabulig sa constipation. Balokang constipation amunisyon. Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo nga ang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastik ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kon ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong layi nga nag-regulate sa paggamit ng plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga Masuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag.
Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Besyara tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga tarapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may Alang-alang na ta sa tiyempo diri sa aton sini nga pangalagad mga kaaksyon, no? Salamat gid sa inyo sini nga pagpakigupod, kita-kits kita buwas diri sa inyo sini nga palatuntunan sa aksyon, balita, banat, bulig. Salamat gid kag nagagdara kita sa masunod nga programa ang This is My Life upod kay Aksyon Walma Sugaton. Ako naman ang inyo sini ka-aksyon sa kanginan, Aksyon Rex Kantong. Maayong hapon sa inyo tanan-tanan, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio.